Depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong na sabilangan sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Okay man lang bisan sandwich kag orange juice lang ang handa ta sa Christmas ah. Nabusog man ta? Hindi bala? Aba, huo anak. Salamat sa pagpreparar sang aton pang Noche Buena. Ah, ang inyong mga gifts, buksin nyo na nga tatlo. Ay, salamat, Victoria. Oh my... Wow! Ka-cute sang blouse ko, Victoria. Salamat, Gida. Anak, salamat sang bag-o ko nga mag. You're welcome, ma. Pares ka muna ni Papa. Victoria, salamat sa bagong t-shirt, ha? You're welcome, Manong. Nalipay ko ba lang nga nagustuhan nyo ang Christmas gift ko sa inyo? Hindi ka mo magkabalaka sa akon, ah. O kung mag-guilty, kay wala ka mo sang regalo para sa akon. Ang importante sa akon, nakita ko ka mo nga nalipay sa Pasko ko sa inyo. Mabawi lang kami sa imo, Victoria. Ma, nasoldan na si Papa sa kolumbarium. Pero si Victoria niya, chill-chill ang gihapon na sa subong. Sige lang, look. Hatagan ta siya anay sang space nga makapaminsar sang maayo. Okay, ma. Nangpan kong buot mo silingon. Kung malukasan na si Papa ninyo, kinahanglan ko gin magdoble kayod sa trabaho. 3 ka mong nag-eskwela eh. Ako na lang ang nag-aobra. Sa public school na lang kami mapadayon, ma. Sa next year. Ay, istoryahan tala na galing, anak. Sa subong, may ginaipit-ipit pa man ako.
Kung may mabulig lang kung tani ako sa imo, ma. Ang pag-atipan sa kapid mo nga mga manghod, sa pagkadako gingabulig sa amo ni Papa Mulok. Padayo na lang inaanak. Anong siling mo, ma? Ma-abroad ka? Oo, Valerie. Mas dako ang gina-offer sa akon nga sweldo dito. Nagpalayo na si Papa. Mapalayo ka man. Kinahanglan gid Victoria. Ara man si Manong ninyo. Masaligan ko na siya nga bilinan ko sa inyo nga duha. Kung may sulusubra na sa budget, mangita na lang tas ang timbang para sa sulod balay. Para makafocus man si Manong mo sa iya pagtuon. Kaya ko pa man, ma. Hindi, look. May priorities ka man sa ulihi mag-college ka. Imo na desisyon niya, ma. Para man ang samon nga tatlo. Mapasugot na lang kami, ah. Tol, nagwapa gali sa mga manghod mga kapit, no? Gay posipos ka lang ba? Nalawayan ka sa akon, migaw? Hindi man sa muna, may mga nobyo na sila, tol? Nano nga nobyo man? Mga bata pa na sila, tol. Senior high pa lang. Amo gali, tol? Bawal pa na sila magnobyo-nobyo, ya. Wala ko gani nobya, mauna pa sila sa akon. Kung mag-college sila, tol, dire man sila mapa-enroll? Amo nang hindi ko masabat, mig. Pero kung interesado ka sa isa sa ila, ang masiling ko lang, pangita ka na lang sa iban. Mga anak, lapit na lang ang 18th birthday ninyo. Anong plano ninyo? Simple lang nga handa, maa. Ini na magasto dako para lang sa bongga nga dibu. Gani man, ma. Tigana na nga sa enrollment sa college, ah. Pamahaban lang namon ang amon mga friends. Okay na? Ay, hindi man naghihapon makapauli si Papa para sa amon. Man busy siya sa work. Oh, Victoria? Sige. Planuhin ninyo nga duha ang ihanda ninyo. Para mabudgetan ko, okay? Hindi ka di ka puli, ma. Tanawon ko pa mga anak. Oh, bastado ng function hall. Ang mga friends ninyo, nakapwesto naman sa mga pulungkuan. Suguran ta ng simple lang ang program, ah. Ay, ready na kuya. Ikaw ya, Valerie? Ay, ready naman ko, ah. Abi po, anay kung simple lang nga birthday party. May program pagid kaliya. Kaisa lang ka mo mangin 18, mga anak. Oy! Ma? Nagpauli ka, ma? Ma? Siyempre. Hindi ko karon makita ang mga beauties ko. Abi, pahaksa ako sa inyo nga tatlo. Oo, ma. Ma? Nahidlaw gid ako sa inyo, mga anak. Sadyahon tani ang party ninyo. Yes, ba? Sadyahon tani, ah. Bisan wala di si Papa. Salamat kayo sa birthday gift na mga kulintas, ha? Nagastuhan ka gid sa dibu namon, ma. Feeling ko lang, nagpauli ka pahalin sa London. Wala sang kaso, mga anak. Tagduha ka tuig man ako ka makapauli diri. Tapos, dali lang ang bakasyon ko.
Mapauli naman ako diri sa graduation ninyo sa senior high. Na plano ko na initanan. Yay! Makalis na kami dayon! Kamusta si Victoria, no? Nag-away pa bala sila ni Valerie? Hindi niya madula sa ila, ma. Pero daw na buwan-buwan na. Maayo kung subong sina. Ah, kabalugid ko. Naayawan kagid sa duha mo kamanghod. Kagkabalo man kumanga nayawan ka na kayod sa gwa. Hasta saan ka nga mangin OFW, maman? Tub-tub mapatapos ko ka mga 3 sang kapit. Ma, luyag ko mabalaan mo. Nga kumingga pang luyagin man dito sa imo, kag gusto ka pang asawon, sugot ko ya, ma. Basta piliun mo lang sa mayong palamanhon mo, ma, ha? Oh, look! Bawa, ka nakabalik naman si mama sa London. Doon nagkakagbihan naman puli mga kapidaw. Wala man sila naghambal sa akon. Kung magabihan sila, kung hindi. Tawgan ko bala sila. Aring cellphone. Si Victoria, tawgan ko siya. Garing lang. Wala niya ginasabat ang tawag ko. Las 9 na nasing gabi, ha. Bisan isa ka text o kung chat halin sa ilang aduha, wala gid. Ano kay legal age na silang aduha? Doon nag-level up naman ang pasaway nila, haw? Ano ka bala? Si Valerie naman ang kontakon ko. Victoria, doon na sobrahan ta sa inom tanga wine sa party ng classmate tao. Galingin ang ulo ko. Amuman ko gani. Nagsuka ko kahina sa CR. Pero galingin giyapo ng ulo ko. Tapat kita ni kay Manong Lok. Wala kita kalisensya kahina siya. Nga magabiyan ta. Ka nag-inom pa ta. Legal age naman ta. Hindi na siya makakig sa ato na. Siya lang niya permi ang perfect how. Kay nali man abis ang invitation mo. Nauya man ta magbalibad sa aton abyan. Mangita na lang ta sang taxi pa uli, Valerie. Mga miss, sigurado ka mo nga diri lang ka manaog? Layo pa man yung subdivision nga ginhambal niyo sa akon kay na nga katuan ninyo? Oo, nong. Dili lang kami gali ah. Kay may tabuon pa kami di. Sinang tabuon tadi, Victoria? Balaan mo na lang karon ah. Kung makapanaog na ta. Nong, ari gining bayad na mo, no? Salamat, Gid. Victoria? Ganito na naog. How? Bakante ba na di nga lugar? Layo pa ta sa mga pumalay. Ang Valerie, isang nakita kong metro sang taxi. Nadumduman ko nga wala tagalikas.
Ginamot ta to kaina. Sang mga ginpang order ta nga ilimnon. 100 na lang bilin sa cash ta. Pwede naman lang sa bayaran sa balay. Ayaw ta kay Manong Lucky. Gusto mo nga mabalaan niya nga nakainom kita sang makaulubog nga ilimnon? Dapat lang bala. Ay may suga man sa magtimbang nga pusti sa igad sang dalan. Mga biyan ng idnani ang makabot sa aton. Ang sipos lang ta bala. Yung magkawad ah. Lakat lang. Sunod lang sakon. Okay? Oh, nagdulog ta sa panglakataw? Valerie, kabalo ko nga nakainom kita. Pero bisan pa, matandaan ka ba yagyapon ng ginaagyan ta? Neka, palawig isang lakataw. Isa nakaoras pag-check ko sa relo ko, ani lang tadigyapon? Uy, ang mga tuod, no? Nalabayan ta ng concrete kilometer markers, oh? Pareho lang numbers ang kaina. Valerie? Tawagin na pabalik-balik tao? Gusto ka, Victoria? Ang mga kakauyan nga nalabayan ta kaina si Gadalan? Nalabayan ta naman liwat? My gosh! Victoria, anong imuunta? Ugusad pa galing bulan subong. Pag-uko lang na talapangdan. Hala, mano ta? Hindi magibi ah. Bahala na. Maparescue na lang kita kay Manong Luk. Mayo pa. Sansa, kung anong matabo sa aton dari sa dalanan ngayon. O sige na ah. Kita ugang ko si Manong Luk. Hindi na da maghibi. Nag-ring na. Tapos, nag-visito naman, Valerie. Victoria, kaya minadis ang hangin sa panit ko. Lord, buliki man kami ay. Please. Tilawan ko liwat tawaga. Hindi ko maguntat kung hindi ko si Manong Luk makontak. Busy ang cellphone ni Victoria. Cannot be reached ang cellphone ni Valerie. Di na ito sila nga duwa man. Oh, ba? Ay, salamat si Victoria. Siya nagapanawag ngayon ni sa akon. Salamat kinakadumdum gid man siya. Sabtong ko. Hello, Victoria? Nung Luk, salamat kayo na kontak agad namon. Maparescue kami sa imo, Nong. Ano? Sugiri ako kung sa diin ka mo subong, ha? Kay kaduan ko kamo. Kalinong sa inyo dira nga duwa sa backseat, tao? Nung, sorry, Gid. Nakasala kami sa imo, Nung. Gingabaan kami guro ni Victoria. Kung ano na lang katingalaan ang experience namon. Samtang nagalakat kami sa dalanon, no? Nadulang kahubog ninyo ay. No. Pasalamat ka mo nga may signal pa sa cellphone sa area nga to. Kahagnokid man sang dalang niya wala pamalay.
Sorry, gid nung. Hindi na kami magliwat, ah. Oo, nung. Promise. Malisensya gid kami, anay sa imo. Antes kami magkanto sa kuntiin. Nagsulod si Papa sa pensar ko kaina lang. Ayhan, nabalaka man siya para sa amon. Kagsubong na pahamtang na siya. Nung, luyag ko siya nga bisitahon ba sa kolumbaryong. Mangayot asang pasaylo sa iya paliri. Managpasaway kita sa aton magulang. Sure ka, Victoria? Siguro, madugay ka na niya ginaulat ng bisitahan mo sa Victoria. Ay, salamat kay sa katapusan. Nagdesisyon ka gidman, nga duawon si Papa sa iya palahuwayan. Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sapos ang pagpanglabak, kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari, ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba, sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon. Agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck
Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kontrak. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos to 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes. to 30% ang aton electric bill sa balay ang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bango rin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka sa screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod niya mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihangar na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo.
Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung diyutay lang kamo, hindi magamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker, Hindi na pagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, gaya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higugmaon. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Nasugid ko na ini kay Dario. Kaya nakahinambisyo sa ako na. Natugtog subong.
Wala pa gihapon na solbar ang kagamo sa tunga niya. Wala na ako nagpangaha sa pagsulod liwat sa balay dako. Kakaina. Sa naglakat kami ni Dario. Ginsaylo na gali ni Agnes ang mga bata sa kwarto niya. Kagsiradong pertahan. Kag sa nagpanuktok ako. Wala man lang ginbuksan ni Agnes ang pertahan. Tugtog nga ginpalapitan ako ni Manang Pasing. Kaginhabalan. Nga nagtugon si Agnes. Nga hindi na ako magpalapit sa mga bata. Kag si Red. Gusto ko kuntaan nga istoryahan niyang iautot. Kag isiling. Nga wala kami sa relasyon. Apang wala man siya. Naglakat ko na ini. Kag wala sang may nakahibalo. Kung diin siya nagkanto. Kalain sa pamatsyag ko. Lumalupok ang dughan ko sa tuman nga kasakit. May lalaki ako nga nakita. Nga nagatindog sa gwa sangkit. Kag may kinapangita siya. Hala. Hindi ako mahimok magsala. Kanawang siya sa mga bata. Si Albert? Siya ina. Palapitan ko siya. Ano tani? Mayong agamis. Ginapangita ko kung tani si Agnes. Sinong isiling ko nga nagapangita sa iya palihog? Ako si Albert. Anbana niya. Hinali lang ang nagbaylo ang tagway niya. Nadula ang kabuot nga nakita ko kaina. Ay, kag nahisa ako kay Agnes. Magpungko ko lang, anay, ha? Kay pahibalon ko lang si Agnes, nga ari ka. Maano ka? Si Albert. Ato siya sa guha. Nagahulat sa imo. Ano? Nakita kong kalipay si Inawang. Kagdali-dali siya nga nagguha. Albert! Agnes, asawa ko? Nalipay ako sa nasaksihan ko. Nagaksanay sila. Kag wala sila nahadlok na ipakita ang balatyago nila sa isa kag isa.
Agnes, asawa ko. Salamat. Salamat kin. Nasalapuan ko kin man ikaw. Albert, wala ka lang makaibalo. Kung anong kahidlaw ko sa imo. Gagin paslo na lalaki ngayon na. Malayasa sa Dre Agnes. Oh, Bay. hindi, Papa. Maupod ako sa iya. Bay. Mapauli na kami sa mga anak ko. Ano ba lang ginapanghambal mo, ha? Matapos kaniya giginbayaan nga daw sa basa nga piso. Maupod ka naman sa iya subong. Maguntat ka gani, Agnes. Pulos kayo unan, Agnes. Pulos kayo anan lang ang ginahatag mo sa tong pamilya. Albert! Akong bahala. Makighambal ako sa imo, amay. Wala ko ginbayaan si Agnes. Parehos ang ginhambal mo. Ginahigugma ko gid ang anak mo. May natabo sa akon sa Cebu. Nabungguan ako sa isa kasalakyan nga madasig nga nagadalagan sa dalan. Kaghalos. Anom kabulan ako nga nagtiner sa ospital. Ano? Amoy nang matuod, Agnes. Mahal ko. Nakumatos ako. Kag sa nagligad nga bulan na ako nakabugtaw. Kag sa nagligad lang si mana ako nga nakapauli sa balay. Kag nasang nahibalan ko. Nga may ginupdan si Agnes nga lalaki. Nga daw manggaranon ko ng dagway. Wala na ako magduha-duha. Nga aris siya diri. Albert! Pila ka adlaw ko agin pangitang akong magiloy. Kag nakahibalo ako. Nga dako ang nagasto ninyo sa iya. Kag hindi man ako makahibalo. Kung paano ko kamo mapasalamatan. Apang kinahanglan kong pamilya ko. Kag nakahibalo ako nga amo man sila. Mahalin kami dire. Kag hindi na kami mag-istorbo pa. Ano? Nagbuang ka na pala? Sa banta mo ay hantugtan ko nga mag-upod sa imo ang akong anak. Kag ibalik naman sa pagdildil sa asin, samtang ari na siya sa panimalay ko, maglayas ka lalaki. Hindi na ko gusto nga makita ang nawong mo ngayon. Kung hindi ka gusto nga manawag ako sa pulis, nang ipapreso ka. Oh, Papa! Hindi ako maghalin sa balay ngayon. Mientras hindi ko makuha ang mag-iloy ko. Kag wala kamusang matarong nga punggan ang kabuhi namon. Maglayas ka! Bastos! Pabayin na lang ako nga mag-upod sa iya, Papa. Kaya kung hindi, manginmatay ako sa tiyon na magpabilin kami diri sa mga anak ko. Piliun mo pa ang patay gutom ngayon, ha? Papa! Agnes, sa kay gayonan ngayon, isira na namon sang dalayon ang portahan ngayon sa iyo. Kag hindi ka na makalapak dito pugsano kung mag-upod ka sa lalaki ngayon.
Kagabigon ko nga patay na ang bugtong ko nga anak ka babae. Nakigugma ka man, Papa. Nabatsagan mo man ang ginabatsag ko, subong. Kag kung tani, mapatawad ninyo ako. Hindi! Hindi ko ikaw mapatawad. Manong Pasing, ihatag sa ako ng amon anak. Dali! Sila ang aton mga anak. Oo, Albert. Agnes, hindi ka na mag-usig pa sa tiyon. Kuhaan ng mga gamit ninyo. Oh, Red. Magaling na ka mo. Sa wala pa nakahimo si Papa sang kung ano nga makapalain sa inyo. Red. Ani, balunan ninyong kwartang nini. Tawagi ako kung makalambot na kamo sa pakunod. Ipasyep ko na lang mga gamit ninyo. Ipasyep ko na lang ang mga gamit ninyo sa mga bata. Oh, Sige na, magaling na kamo. Dali, magpadulong kamo sa driver. Gamitan ninyo sa lakyan ko. Kag ikaw, Albert, along nga gidang utot ko. Masugilanon kita liwan. Sige. Agnes, dali na. Ako nang mabit-bit sa mga bata. Nakatapos na ako panghimos. Kag mabugat man para sa ako na magbiya diri. Wala na ako sumahimo. Wala na sang rason na magpabilin pa ako diri. I-plaster kong ako mga dala sa portahan. Kag magsulod sa balay. Papaalam ako sa mga ginikanan ni Red na mahalin na ako diri. Nagapong ko sa minibar. Palapitan ko siya. Mapaalam na kung tani ako. Wala nang kapit. Kag wala naman sang rason. Agad yung magpabilin pa ako diri. Wala siya nagsapat. Sulitan kong paghambala. Hindi ba lang nagsiring na ako sa imo? Nga kuhaon ko ikaw nga head nurse sa ospital nga ginpatindog namon sa Olongapo. Nga, ginbaton mo na bala ang offer ni Darius sa imo? Nga mangin assistant niya? Hindi na siguro posible pa.
ang ginatanyag mo sa akon, Red. Kag wala ako sang ginbaton sa gintanyag ni Dario sa akon. Mabalik na ako sa Bacolod. Mabalik ka na? Kung na mo balikan mo ang nobyo mo dito? Wala ba lang mag-epekto kay Dario ang pag-ibig mo? Gani nagdesisyon ka nga balikan ang makaluluoy nga lalaki. Nga ginluiban mo dito sa probinsya? Wala ako sa nahibalaan sig na panghambal mo, Red. Mapaalam na ako sa imo. Tungod ikaw ang nagkuha sa akon. Mahalin ako subong mismo. Nagadali ka nga makabalik, ha? Ano ini? Trabaho mo o kung pastime mo gitlang? Wala ka sang matarong nga pasibanggan ako sa kung ano nga bagay nga nagasulod sa mahigko mga paminsaron. Wala ko sang dapat nga ipatag sa imo. Tungod wala ako sang relasyon sa imo. Dira ka na. Mahalin na ako, tayo. Kipabadyag ko. Tumalupok ng tugan ko. Sa kalain sang buot ka ginabadyag ko. Madali lang. Madali lang. Kinawilan niyang kamot ko. Palihog. Buhi ako. Wala gali sa relasyon, ha? Kinakos niya ako. Kinalo ka naman niya ako sa bibig. Kag nabadyakan ko. Hinali naman niya na pulong ang kahidlaw ko sa iyo. Maagi sa iyo, halok. Kintiklot niya ako. Magaling ka na, Angelica. Magaling ka na. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, ngayagin pasakop, kadaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higog maon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Nga kuryente. Mga kabombo, ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management.
Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kon karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kon cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga syempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pagkanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikaduwa, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikaduwa, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo,
butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang conditions ng seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga may sanga sa Dalan Guangco, Aldeguer, Terminal Market, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan! 55 minutos na nakaligada sa tak ng alas 10, ginapanawagan sa pamilya ni Ferdinand Moral de Hermina. Ferdinand Moral de Hermina, 48 anyos, residente sang Paraño Street, Barangay 28, Bacolod City. Ara siya subong confined sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag wala sang nagabantay sa iya. Gindala siya dira sa Regional Hospital sang nagligad ang Marso 4. Kaga subong wise ang nagabantay sa iya. Muna nagapanawagan ng Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa pamilya ni Ferdinand Moral de Hermina nga palihog kadwan siya sa Regional Hospital. O kung makigangot sa medical social worker nga si Regine Marie Toreno. Regine Marie Toreno sa cellphone number 0919 0649325 0919 0649325 bangod tama gid ka importante. Ginapanawagan sa pamilya sa isa ka pasyente nga lalaki nagapabilin gihapon nga Mr. X o kon way pa sang ngalan kay di pa man ini siya maistorya samtang confined dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital tungod sa kalala sang pilas nga iyang naagom sang naaksidente dira sa Banga Crossing 8, Barangay Tango, Bacolod City sang nagligad ang Marso 9. Ang description sang pasyente amo ni mga masunod. Nagasukso ka siya sang pula nga t-shirt kag itom nga pants nga may print nga juicy, may tattoo sa nawala nga kamot kag sa liog niya. Ginabanta nagataas sang 5'3" to 5'6" kag nagaedad sang 34 to 38 years old. Gindala siya dira sa Regional Hospital sang nagligad nga Marso 9 alas 6 ang takna sa aga sakay sa ambulansya sang Amity. Kaya nakuha siya dala sa Banga Crossing 8, Barangay Tango, Bacolod City matapos ang naaksidente. Saya nga pamilya, palihog lang mag-contact sa medical social workers sang Regional Hospital nga si Regine Marie Toreno sa cellphone number 0919-064-9325. Ginapanawagan kay Darky Regalado dara sa Barangay 6, Victoria City, Negros Occidental, kag Jomar Peronilla sang Barangay Kabagnaan, La Casiliana, Negros Occidental, palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, Hall of Justice sang Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa sinuman na nakabati sa sininga panawagan kag nakakilala kay Darky Regalado dira sa Barangay 6, Victoria City, kag Jomar Peronilla sa Barangay Kabagnaan, La Castellana, Negros Occidental, palihog pahibalo ini sa iya o kon sa ilang pamilya. Ang nagapanawagan at ni Ray Pareñas Jr., Public Attorney 2 sang Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan man kay Gina Marie Miag-Aw sang East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City, palug magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, Hall of Justice sang Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sininga panawagan kag nakakilala kay Gina Marie Miag-Aw, palihog lang pahibalo sa iya o kun sa iyang pamilya. Ang nagapanawagan at ni Ray Pareñas Jr., Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sang siyudad sang Bacolod.
Ginapanawagan man kay Iron Jim Dignadice kag Agos Mayra Piramia sang Block 8 Lot 15 Phase 13 Hacienda Fe Barangay Sambag Zaraga Iloilo palug magkadto gilayon sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sa Bacolod mangod tama gid ka importante. Kung sino man ang nakabati sa sininga panawagan kay nakakilala kay Iron Jim Dignadice kag Agos sa Mayra Piramia parog lang pahibalo ini sa ila o kuna sa ilang pamilya. Ang nagpanawagan Attorney Hersey Bunda sang Public Attorney's Office Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan sa sinuman nga nakapudyot o nakapulot, nakakita sang liave sang Mitsubishi nga auto na wigit dira sa Lopez Mandalagan kahapon sang hapon palog lang turn over diri sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat sa sinuman nga nakakita sang liave sang Mitsubishi nga kotse palog lang turn over diri sa Bombo Radio ina siya nawigit kahapon dira sa may Lopez Mandalagan. 1 minuto na kaligad sa taknang alas 11 amoy atong aton nga mga hot panawagan sa sining nga oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Basta Radio Bongo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na naman kami ulit upang bumati sa inyo at magpasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa mga drama namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. At ngayon ating ipagpatuloy pakinggan ang mga pangyayari sa sulat ng rekwerdo ni Danilo na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ngayon, ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Danilo. Gone somewhere. I have loved you. Ayoko sanang gawin ito. Pagtatawanan lang ako ng matandang sindong na yun. Isipin niyang duwag ako. Pero gawin ko ito para kay inay. Nandito ka na pala, Danilo. Oh. Bakit ka nag-iimpake sa mga damit mo? Lasing na naman daw si Tandang Sindong. Ang magaling yung asawa. Nagwawala daw sa store. Hinahanap ako. Ano? Kaya kailangan kong umalis, inay. Doon muna ako sa kubo ko, sa bukid. Pero gabi na, anak. Paano kung hindi mo makita ang daan? Hindi yun ang inaalala ko. Mas mahirap kung abutan niya ako dito. Habang natutulog at ano pang gagawin niya. Pero may usapan naman na kay Kapitan. Yun nga, pero tuso siya. Pupunta muna ako sa aking kubo. Pero babalik ako dito para mag-usap-usap tayo. Parang ang dami mo namang dalang damit. Oh, inay, may napag-usapan kami ni Rona. Pero hindi ko muna sasabihin sa inyo. Sige, anak. Sige po, alis na ako. Pero gusto kong mapanatag ang loob ko. Kailangan mangako ang Tandang Sindong na yun na hindi niya kayo sasaktan pa. Kayo pala yan, Ama Sendong. Sabi ni Tia Rosing, gusto niyo raw ako makausap? Pinaghintay niyo ako dito sa labas. Bastos talaga yung si Evelyn na yan. Hindi ako pinapasok. Natatakot po kasing papasukin kayo dahil lasing po kayo. Bastos ka mo. Kaya lumalaki ang ulo ng anak ko. Ano po ba ang sadya ninyo dito, Ama Sendong? Hindi ko inasahang. Nandun ka sa store kanina. Hindi kita nakita pero nakilala ka ng mga kaibigan ko o kasama ko roon. Ha? Narinig mo siguro ang sinabi ko ano? Nakipagkita ka kay Danilo. Ano po, Ama Sendong? O baka ayaw mo lang akong papasukin dahil nandyan si Danilo sa loob. Hoy, Danilo! Huwag kang magtago. Lumabas ka kung talagang matapang ka. Walang yaka. Sindong. Bakit? Bakit parang kinakabahan ka? May reklamo ka ba sa gagawin ko? Kung gusto mo wasakin ko pa itong pintuan na ito Lasing ka na naman. Masarap kasi ang alak. Hay, Danilo! Lumabas ka sa kwarto mo! Mag-usap tayo. Kahit wala akong armas, hindi ako natatakot sa iyo. Wala si Danilo. Anong ibig mong sabihin wala? Saan siya nagpunta? Wala rin daw siya sa bahay ni Narusing. At umalis na raw si Tomas papuntang Maynila. Duwag din yun. Pwede mong tingnan sa kwarto niya. Wala talaga si Danilo.
Kakaalis lang. Takot pala sa akin ang loko. Duwag din pala. Akala ko kung... Ay, nako. Akala niya siguro natatakot ako. Hindi ako natatakot kahit sino sa inyo dito sa pamamahay na ito. Masakit ang ulo ko. Bahay talaga. Paano hindi sasakit ang ulo mo? Dumating kang lasing kagabi. Oh, ito ang kape mo. Magkape ka. Dapat pa rin akong paglingkuran bilang asawa, ha? Kahit lasing ako. Ano ba yan ang pait? Bakit ang pait? Wala bang asukal? Napaso pang dila ko. Lagang papatayin kita eh. Wala na ang anak mong magtatanggol sa'yo. Hindi ko nilagyan ng asukal para mabilis kang mahimasmasan. At dapat naman hinipan mo bago mo hinigo. Dapat pinalamig mo muna bago mo binigay sa akin. Pinalamig ko naman ng konti, pero mainit pa rin. Anong silbi ng kape kung malamig? Sumasagot ka pa eh. Wala kang mudo. Ikaw walang mudo. Kahit turugin ko pa ang bibig o mukha mo dahil wala si Danilo para iligtas ka. Tumakas na siya. Wala naman palang silbi. Ituloy mo na lang ang pag-inom ng kape. Gusto mo bang kumain ng inihaw? Kape na lang. Inihaw ka dyan. Matutulog ako mamaya. Pupuntahan ko rin si Rona. Kahit wala si Danilo. Baka may makuha pa akong impormasyon. Walang budo talaga. Ano yun? Ituloy mo na lang kape mo. Titingnan ko kung sino kumakain. Ako na! Baka bumalik si Danilo at dudurugin ko ang mukha niya. Si Rona ang naghihintay. Parang inaabangan na pa. Rona? Maaga akong dumating para hintayin ka dito sa daan papuntang bukid. Oh, bakit? Kasi, pumunta si Ama Sendong kagabi sa bahay na lasing. Ha? Ang akala niya tinatago kita dahil hindi siya pinapasok ni Tia Rosing. Nanggulo ba siya? Hindi naman. Nagtanong lang siya kung nakita daw ba tayo. Ano? Nakita raw tayo ng mga kainuman niya. Ganun ba? Basta hindi lang niya saktan si Inay. Nakiusap ako kay Kapinan na bantayan ang bahay namin. Iniwan ko muna ang bag ko kina Charusing bago ako nakipagkita kay Kapitan. Akala ko umalis ka na, Danilo. Nandito ka pa rin pala. Sumama ako kay Rona. Pupunta kami sa Manila. Pero dadaan muna kami sa Isabela. Pero bago ko umalis, gusto ko makipag-usap sa inyo. Kasama sina Kapitan. Bakit pa? Napag-usapan na natin yan, kina Kapitan. Sendong. Ano yun? Bakit may sasakyan ng mga pulis? Ay, oo nga. Bakit may pulis? Huwag kayong mag-alala, Inay. Hindi naman kayo arestuhin. Pinapunta ko ang mga pulis para makasigurado ako. Hindi kita maintindihan, Danilo. Siguro ipinaliwanag na ni Kapitan. Kapag sinaktan pa kayo ng matandang ito, aaristuhin nila. at mapipilitan kayong umalis sa bahay.
Ano? Magkahiwalay kayo, Ninay. Kung magpapatuloy pa ito, maliban na lang kung titigil kayo. Ay, kakakausap lang namin kay Kapitan kaninang umaga. Lasing na naman si Sindong. Ay, Walang iya. Napakasama ng ganitong buhay. ano ba ang problema mo? Umalis na nga si Danilo. Ako naman ang maiiwan sa bukid. Ha? Ganun ba? Kung hindi mo asikasuhin ang bukid, saan tayo kukuha ng ikabubuhay natin? Hey! Hindi ka Walang iya. magtrabaho. Ayaw ko ng ganyan. Hoy! Kayo! Mga pakialamiro kayong kapitbahay! Ay, mga tanod ang mga yan. Nagbabantay sila. Baka kung ano na naman ang gagawin mo. Kung mananakit ka na naman. Ano? Maaga pa, pero parang napakalayo ng iniisip mo, Danilo. Kagabi, parang naroon pa din ako sa lugar namin. Nangihinayang ka ba na sumama ka sa akin? Iniisip mo si Nana Minyang. Baka gusto mo nang bumalik. Hindi naman. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nagpasyang umalis. Bakit ako? Nanay mo nga ang ayaw kang mapahamak eh. Para sa kinabukasan natin. Nahiya ako na kapag nag-asawa na tayo, ikaw ang maiipon at ako'y simpleng magsasaka lamang. Huwag mong isipin iyan, Danilo. Kahit magsasaka ka, babalik ka rin doon. Rona, Pinayagan kitang umalis para makaiwas tayo sa gulo. hindi ako sigurado kung magbabago ang walang niyang matandang Sindong na yan. Hindi ba nangako si Kapitan? Oo. Pero hindi natin alam kung magbabago ang matandang yun o hindi. Hindi pa rin ako mapakali. Mula nang umalis si Danilo kagabi. Nalulungkot ako at nalilito sa anak ko. Pero marahil, ito ang pinuntahan ni Sindong. Si Sindong kaya? Ay, hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Ano pala? Nawala ng anak mo. Nalungkot si Belen na umiyak. Sabi nila nakatakas sila o umalis sila ni Rona kagabi. Yun din ang sinabi niya sa akin. Sa Isabela raw sila pumunta. Iniisip ko kung nag-abroad si Rona. Hindi ba sasama si Danilo? Malawak ang sakahan sa Isabela. Dadalhin daw ni Rona ang pamilya niya. Tatapusin daw niya ang kolehiyo kapag nakasunod na sa mga kapatid niya na nagtatrabaho sa Maynila. Sinimulan na rin daw niyang asikasuhin ang pag-abroad. At ang anak mo, anong trabaho naman ang papasukan niya doon sa Maynila? Hindi naman siya nakapagtapos sa kolehiyo. Ambisyoso. Maganda palang bahay na tinutuluyan mo dito. Pag-aari ito ng pinsan ko. Ipon nila itong mag-asawa dahil pareho silang nag-abroad. Nandito pa sila noon nung nagbakasyon ako sa probinsya. Pareho pala silang nasa abroad. Wala ba silang anak? Pareho silang nasa abroad. Pero magkaibang bansa ang pinagtatrabahuan nila.
Hindi ko alam kung sino sa kanila ang may problema eh. Sana magkasama na lang sila kaysa mag-abroad. Kailan? Kailan lang naging maayos ang buhay? Kapag nabuntis ako? Makakapag-abroad pa kaya ako? Rona, Mahirap ang buhay. Ang nanay mo ang isipin mo. nasabi ko na rin yun. Wala ka bang balak mag-abroad, Danilo? Wala na akong pera para may gastusin. Ikaw nga ang mag-abroad eh. Iniisip ko pa kung paano kung mag-abroad ako o hindi. Oo nga. Ipapauna ko. Maraming masasamang tao sa paligid mo kaya mag-iingat ka. Talagang maraming tao sa lugar na ito. Parang naligaw yata ako. Ibang iskinitang nasundan ko. Maraming mga istambay, maraming bata. Nagtatakbuhan pa. Bakit kasi dito pa tumira ang pinsan ni Rona? Danilo! Si Rona? Rona? Mabuti at nagkitiran tayo pa uwi. Maraming loko dito. Kamusta ang pag-apply mo? Pare-pareho ang sinasabi nila na babalik na lang daw ako. Magtiyaga ka lang, Danilo. Oo. Maraming tao talaga dito eh. Ang sikip pa ng iskinita. Rona. Biglang may 5 lalaking tumayo sa dinadaanan natin. Humarang sila. Tingnan mo. Nakakatakot sila. Lumipas na ang mga taon, Tia Sofia. 5 taon na ang lumipas mula nang mag-abroad ako at malapit na ring magtapos sa elementarya si Gregory. Habang 1 o 2 taon na lang ang pagitan ng magkapatid niyang lalaki at babae dahil sunod-sunod akong nabuntis. Hindi man lubos sabihin na umunlad na ang aming buhay, hindi naman kami nagkukulang sa mga kailangan sa araw-araw. Itinuring ko na lang na rekwerdo. Rekwerdo namin ng asawa ko ang mapait na alaala tungkol sa gawain ng aking ama na siya ang dahilan kung bakit labis na sakripisyo ang ginawa ko para sa kanya, para lang makamit ko ang kanyang patawad sa kasalanang sinasabi niya. At ngayon, maayos na rin ang takbo ng aming buhay. Hanggang dito na lang, Tia Sofia, at ako'y nagpapasalamat sa inyong pagsasadula sa inyo. Ang nagpapasalamat, Jamila. Is this goodbye? I hate to say. Be back. Salamat din sa iyo, kaibigang Jamila. Mga kaibigan, diyan nagtatapos ang naisadulang rekwerdo sa buhay ni Jamila dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang rekwerdo o sulat ni Jamila ay inayos para sa script ni Delphine Dumayas. At sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Too much.